Prutas nga mga kahoy, ginugyunan tanom para sa Nutrition Month celebration. Pagpananom sa mga prutas nga mga kahoy, ginugyunan sa mga nagkalain-lain nga mga sektor sa pagsaulog kang Nutrition Month nga ginhimo sang Hulyo 6 sing aga, paagi sa kasugtan nga 1.9 hektarya nga lugar ni Mr. Gilbert Vigilia sa barangay Mambuyo, Santa Barbara. Kapin sa 160 ka mga partisipante ang nagbuylog halin sa Municipal Nutrition Committee, local government units, Philippine National Police, Catholic Women's League, Department of Education kag mga parolis sa Banwa ang nagpasakop sa sini nga aktibidad maskin nga malao kag mauranen ang panahon. Sa 3 ka tuig halin sa pagtanom kag husto nga pag-atiman sa mga prutas nga kahoy, pareho sa kabugaw, suwa kag mangka, makatao dia sa kinahanglan nga karan-en, nutrisyon, labi na gid bitamina sa mga kabataan sa barangay Mambuyo kag dako nga bulig para sa National Greening Program ni Presidente Noynoy Aquino. Dugang nga pabutyag ni Municipal Nutritionist Anisita Suplido, ang tree planting isa lamang sa mga programa nga gin-schedule para sa Nutrition Month celebration. Nag-excel permi sa program sa nutrition tungod kay ang nagakalain-lain nga mga aktibidades hindi lamang ginahiwat sa month of July, kundi all throughout the year. Kami sa Santa Barbara ay nagkakataka sa pagbulig sa among kabataan kay actually, officially announced kami nga the most nutritionally improved town in the whole province of Iloilo. Ang tema sa karon nga July 1 to 31, 2011 nga selebrasyon isulong ang breastfeeding, tama, sapat at eksklusibo. Pagpananom sang prutas nga kahoy, hangged ang mabulig sa nutrisyon kag greening programs. Buboy Sokal dito, ILU, Santa Barbara, Iloilo.